rondahanay sa aga. Tama na. Untati na. Husto na. Kaya nawadan ako sang gana. Gani, mga ma'am, mga sir, relax kay imbes ka magrondahanay sa aga. Malabambahanay kita. Pero antisina, kalinog, mayong adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyong paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Mga ma'am, mga sir, relax, kalma, inhale, exhale. Kay base, magsaka ang dugo bala. Kay bes kan ako sa nakita ko ang video, nagbokal ang dugo ko, nag-init ang akon nga ulo. Sa duwa tabla ka malam, nga perte magbatikos sang mga maestra kag maestro. Komentaryo publiko, wala dire wala didto. Kamu na uso? Ayambot na lang sa inyo. Gani siling ko. Kung amo ni anong himuon ta dapat? Kundi syempre, punto por punto. Labambahanay sa ugto. Hindi na napagpadugayon pa. Unahon ta. Una nga punto. Ma'am, preparar. Choy, anong problema ninyo sa mga maestra kag maestro? Ginbasted ka mo ni ma'am? Gin-failure ka mo ni Sarah sa nag-eskwela pa lang ka mo? May problema ka mo ihambal. Ipaintindiha ako kay basi kun maathagan ako. Pero kung wala gid tsansa, ma'am, pekto singki-singkisingan sa duwa ka malam. Ikaduha nga punto. Misi nyo ba? Way kumisuldo? Way mo trabaho? Sunduan ka mo? Ano plano nila? May enroll din? Hindi. Pabor sila nga wala sa klase. Wala klase? Pabor sila? Opo, iway suldo. Pero ngilaya galing, may klase wala, sige suldo. Muna ka na! Luwak mo ka mo! Ang paghingabot ninyo sa word nga sweldo. Ang ginastoryanta dire sweldo, hindi kay ayuda sang gobyerno. Ang sweldo, benepisyo, kinamatarong sang maestra o kon maestro. Ano problema ninyo dira? May kontrata, may sweldo, may obra o kon wala, simple. Oh no! Tingabi nga hilabutan nyo gid ang sweldo. Biskan subong nga wala obra tungod sang pandemic, ang mga maestra kag mga maestro nagaobra gyapon, nagahimo sa mga materials for distance learning, online classes, modular activities. Ano problema ninyo dira? Ginaistoryahan pa kung anong dapat nga himuon sa pag-eskwela sang mga bata. Gani kalma ka mo dira. Pero ma'am, kung di sila magkalma, lihog ko piktosing itlog sang duwa ka malam. Piktosi sang maanin-anin. Inablang sa puruntong nila, nag-iririhi sila sang kasakit. Ikatatlo nga punto. Pinakabastos nga komentaryo publiko. Mga maestra, wala pa nila yung matudluan sa estudyante. Tangan na nila suldo nila, hindi man tanan ha? Oo, may ganisa. Pero kalabanan na muna. Alin to pag January, February, March, April, May dong. Sana COVID to. Why klase, why kwan, may suldo nila. Ang ginhambal sang malit nga, inaksweldo sa mga maestra, wala pa kaabot, nautangan na nila. Bata ako sa maestra. Kag ginahimuin asang nanay ko sang una, kay para may inugbayad sa akon nga tuition, may inugbakal sang akon nga kinahanglanon. Yanong problema dira. Nga ang kinahanglan tamayon nimo kag insultuhan ang mga maestra kag maestro. Gani bilang bata sang isa ka maestra, ang mahambal ko lang sa statement nimo sa imo ya. Amo na siyang akon nga mahambal sa imo. Inang mga amo na klase sang komentaryo, hindi na dapat ipapublic ko. Nga ang kinahanglan nga tamayo nimo kag insultuhan ang mga maestra kag maestro. Malam ka na. Dawala ka sang pinanilagan. Malam pero kortong utok. Amo ina. Gani ma'am, pero hindi siya makaintindi. Lehog ko piktos si ang ingron sang duwa ka malam. Piktos si sang maayad-ayad. Nga inaabalang gawiit sila sang kasakit.
Sus. Malam walay pinanilagan.